Pati gayunon subong nga adlaw ang nationwide nga dululungan nga pagpangtanom sang 3 milyon nga mga kahoy kadungan sang Philippine Arbor Day. Pangunahan ini sang Department of Environment and Natural Resources o kun DENR. Sunod kay Environment Secretary Juan Miguel Cuna sa tema nga lunti ang bukas ang selebrasyon subong nga tuig ang naga-highlight sa papel sang kada Filipino sa paghimo sang mas manami kag malimpyo nga palibot kag climate resilient communities. Sakop sang sininga nationwide effort, kaupod ang local government units amo ang pagtanom sa 1,538.11 hectares sang duta. Pag-contribute sa ecosystem restoration, biodiversity conservation, watershed protection, kag climate resilience. Ginalauman sang DENR ang kapin 188,000 participants halin sa government agencies, LGUs, civil society organizations, private sector, academic institutions, kag local communities nga makipagbahin sa inisyatibo. Diri sa Iloilo, magatanom sang 10,000 ka mga kahoy. Pangunahan ini sang Federation of Iloilo Provincial Service Point Officers Incorporated, pagi sa Office of the Provincial Population Officer. Kalakip sa ipangtanom amo ang mangroves, native kag indigenous trees kag fruit-bearing trees. Pati gayunon ang dululungan nga pagpangtanom sa nanuway tuway nga barangay sa tanan nga banwa sa probinsya. Ini nga aktibidad ang kabahin sang programa nga Tanom Iloilo nga amo ang flagship environmental program kag Grow a Tree campaign sang Iloilo Provincial Government.